Adire na sila nagumpisa nga manggubat kang manako sa palibot nila nga mga pungsuran. Agot ang ilagahom mga sangkad ka malapat pagid ang ilang sakupan. Ang mga padugang pagid sa manggad sa ila pungsod. Kag ang ilagin himo nga panggubat kag pagpanako nagtuga ini sindako nga gamon. Pag ininaway ka pinatanay sa katapungsod. Kag ining pungsod nga manugubat gutom kag uhaw sa gahom. Kag tingwaan niya nga sakupon ining mga pungsod nga iya ginagubat kag ulipunon. Kag ini naman ang mga pungsod nga ginagubat nga mamaluya kag mahuyang nga wala sintuman nga sarang nga kusog agod nga ila pangapinan ang ila kaugaling nga pungsod sa mananakop nga pungsod. Magabato ini sila sa bugos nila nga kusog agod pangapinan nila ang ila pungsod apang ini. Apang ini nga pungsod hindi na siya magadugay kag malaglag ini nga pungsod. Ang mga katawhan sa sini nga pungsod ila bihagon kag ulipunon. Pag iban pamatyon nga wala sing kaluoy kag ang tanan nga mga manggad pagkabutang ang tanan nga ila maluyagan ila ini kuon kag ubuson nga wala si may nabilin pati na ang kasapatan sa sini nga pungsod. Nagbayaan nila ini nga duog malinong nga wala na nabilin nga buhi. Kag dire sa katapusan sa Silyo Ono nagalakat sila subong isa ka manadaog kag pangdaog kag dire na mag-umpisa ang mga gamhanan nga pungsod sa bugos nga kalibutan nga may ikasara nga manggubat kang manakop sa parehon nila nga mga pungsod agon nga magasabwag sila sindako ang gamo sa buos kalibutan. Kag ini nga mga pungsod magalakat asra sa mga malayo nga parte sa kalibutan agon nga manggubat kag manakop nagkalain-lain nga duog sa kalibutan nga ang ilahandom sang ila pungsod magasangkad ang ila gahom kang mga palapad pagid sang ila na sakupan. Magalakat sila upod ang ila bugos na kusog nga may madamo nga hangaway nga mga maisog nga mapintas nga mga hangaway nga wala nagabatay sing kaluoy sa parehon nila nga tawo. Mga hangaway ni sila nga wala sing matalaw nga nakaimpon. Nakalakat sila sa mga malayo nga mga kapungsuran kag malapad nga kadutaan nga ang tanan nga mga pungsod nga ila maagyan ila inilaglagon kay sakupon. Nagatabok sila sa mga malayo kag malapad nga kadagatan nga nagasakay sila sa madamo nga dalagko nga mga sakayan pang dagat. Upod ang ila bugos nga hangaway nga may mabakod nga mga kagamitan kag mga hangaway nga hanasa ay naway kag magadala sila sa mga dako kag magadala sila sa dako nga halik kag kalaglagan sa mga kapungsuran nga ila gubaton kapungsuran sa malayo nga duog sang kalibutan ila inigubaton sa kupon subong isa ka mandadaog pagpangdaog agod nga magdaog sina nga mga agod ang magadaog sina nga panahon amo ang magahari kay siya pagakoronahan siya sina nga panahon amo ini ang Silyo Ono panahon sing kabayo nga puti ang pagtugas sing Dios sing tanan nga may kabuhi sa sining kalibutan. Ang masunod ang likom sang Silyo 5 kag ang pagukas ni Kristo sing ikaduha nga silyo. Panahon sing kabayo nga pula. Panahon sa pagpangubat, pagpanakop, pangulipon sa mga pungsod nga gamhanan nga nagatindog sa kalibutan ka ang duta nanginduag dugo sa sina nga panahon. Salamat.